ASFM. Basta ASFM ato nining. 106.9 ASFM. Kamo nagapamate sa Kuskus Balungos sa NYGC Blind Drama sa ASFM. Kaupod kay Papa Mel kag Miss Catherine, si Lolo Ilyong kag Lolo Miloy. Magpamati na. Magsadya ka. Para magsadya ka. Sa barangay namong may duha ka tigulang, si Lolo Ilyong kag si Lolo Miloy kilala. Hindi sila Hi! Kamusta na kamo? Good day naman mga ka-AS! Good day mga kanishiga! Ako naman si Miss Catherine, kag ako naman si Papa Mel para sa programa Kuskus Balungos, ang programa nga magahatag sang kalingawan kag kasadya para sa aton tanan. Sa sining nga aga, syempre, ari na nagapakadto na diri ang aton duwa ka mga lolo, si Lolo Ilyong kag Lolo Miloy. Ari na sila. Hello. Good day to all the people listening right now in your favorite radio station. This is 106.9 ASFM. No, DJ man ko, Premiloy. DJ ka na kainom. Kabalo ka naman nga nagkuhan ko, nagpilitla ko kay balaan mo. Basta ara gani sa tubang ko mikrofon. O ginakulbaan ko dahil Premiloy. Ako yung gapitla. Kuya ko nastubang ko crush ko. Subo nga bulan, amo ning hambal nila nga buwan ng pag-ibig kuno Premiloy. Buwan ng Feb-ibig na. Feb-ibig? Oo, kay ti amo ni kuno ang Hearts Day o kun Valentine's Day kuno Hearts Premiloy. Day kon Hearts Man. Pero talakayon tanadason. Kaysa sining aga manamyaw kami anay sa inyo sang isa naman, duwa naman, tatlo naman ka maayong aga gid sa aton nga mga ka-ES. Mayo nga galanda kay Chay Buray. Habilosa kag kay Inday Nene, no kay Madam Nene kag kay Mami Flor. Sa tanan nga mga taga Barangay Bato nga nagapamati sa ato, no. Amo niyang barangay Premiloy nga Bato pero ang mga tagipusoon nila mamon, oh. Umahumok sang tagipusoon kag mapinalanggaon ang taga Barangay Bato. Labi na gid diri sa may purok paglaom sa ila ni Kuya Hil Andan kag ni DJ White Rose. Maayong aga gid sa inyo Kuya Hil. Kag sa tanan nato ng mga supporters, mga sponsors diri sa ASFM. Thank you gid sa inyo tanan-tanan. Okay, Premiloy, antes kita magpadayon, pasaot-saoton tanay sila Premiloy. Kinahanglan anay naton mag-exercise. Ilabi na gid kun aga Premiloy. Exercise ka mo kay ngambal ko ro sang kilala ko. Dapat 10,000 kuno ka steps kada adlaw ang mahimo nyo. Oo. Di kung trabahoso ka Premiloy, sobra pa na 10,000 ang mahimo mo da. Pero mas nami gid Premiloy nga masaot-saot anay kita. Lastar na mga lolo, mga lola, mga nanay kag mga tatay. Subong man si Nunoy kag si Inday, butungan ang inyo tupad balay. Ha? Laon balo kag binayaan bata tigulang ari na kita magratsada na sa aton nga programa ang Kuskus Balungos. Saot-saot na blanay Premiloy kay may topic na dayon nga istoryahan. Ladies and gentlemen, kung nagapalanakit ang kalawasan, ipamasahe sa mga blind massage. Ari na ang mga bulag nga masahista. Para ni sa tanan nga mga masahista. O sa mga bulag da, saot ta. Para dula ka boy, kag palamoy boy. Ari na kami para sa inyo magmasahe. Dali ka diri, magpamasahe. Kato na diri, kag magpamasahe. Likod, ulo, kamot, til ipamasahe na. Sa mga bulag nga mga masahista, nakarelax ka na, nakabulig ka pa. Kung nagapala nakitang kalawasan, ipamasahe sa mga blind massage. Oh, come on, people! People from the Philippines versus Emilio Magpagpa. And Romel Pineda. Mga amigo, ito na. Para dula ka boy, kag palamoy boy. Ari na kami para sa
Para ni sa tanan nga mga masayista. Sa barangay namong may duha ka tigulang, si Lolo Ilyong kag si Lolo Miloy kilala. Susubong nga adlaw Premiloy, anong mayo ta nga oro istoryahan kido bati ko ang paghigugma kuno Premiloy, hindi gid kuno mabangbang subong mo. Oo, Do halos kalabanan subong may mga hugot sa kabuhi. Kung ikaw Premiloy, ang pambalon. Anong mas gusto mo sa isa ka babae Premiloy? Ha? Inang babae nga medyo supladahon o kon mabuot Premiloy? Gusto ko Kwan. Hindi ko komporme sa patek buot kaya ginagawa na sa iba ito. Ginadaog-daog. Oo. Ting gusto mo gali medyo Gusto ko mabato. Maginoo, pero bastos. Puperte naman na iya. Hindi man siguro, pero abi Gusto ko nyo. Kwan. Gusto ko maldita with a heart. Ay, may ara ko sila kilala. Oh. Maldita with a heart. Oo. May ara sila ko kilala nga maayo gid siya. No? Medyo may pagkasupladahon man na sa hambal nila. Pero mabuot niya Premiloy kag maatipanon. Labi na gid sa mga PWD. Oo. Dabati-bati ko gani ko nung papili sa kagawad. Pero kung Lipay ako ko na. Oo. Lipay ko siya, kay busog ko siya. Ngayuan mo sa permi pumahaw mo. Sa mga pamatanon, magpili kamo sing inyong nga naluyagan. Pilion nyo gid ang tao nga mapinalanggaon gid ya. Masaligan kag mabuot. Amo ni ang dapat nyo pilion Premiloy. Sa barangay Pero kung nag-eskwela pa kamo, mas mayo unahon nga na inyo pagtuon. Dako pang tsimpo, dako pang time nga makapangita kamo sing tuntuon nga pagpalangga. No, kay ang kilig agil na kung kaysa Premiloy. Pate, kasda. Dami ang magtuon, nga ba inspirasyon? Ay, Premiloy, ako yung mambal si imo. Inspirasyon na natuod, pero madala ka mo sa tentasyon. Sina Premiloy. Tingala ko mga guys kapo ka sa eskwela sa una, kaya magkagla-inspirasyon, tunto ka. Amo na gani isang una, Premiloy, isang eskwela ko, ang crush ko gani, magtupad siya akong Premiloy. Do, hindi ko kahambal mo. Hambal ganila sa mga amigo ko, turpi ka guro Ilyong. Kung nga, hindi ko kahambal ko nara si Kwan man, si Angel man. Do, hindi ko ka... Patay naman to storpe. Hidulpe, kung inabot mo sila. Kumidiking niya, Premiloy. sa inyong pagkamas. Pero abi mo, kung sa totoo lang, kung ako sa inyo mapamatanon, unahon tigid anay nga aton pagtuon. Kag kung gusto nyo nga ma-inspirasyon kamo, dapat hindi kamo magpadulom-dulom para hindi kamo madala sa tentasyon. Ha? Wala ganun patay ngayon permitas dulom. Pero anong advice mo, Premiloy, sa aton yung mga nagapangita sa matutuod nga paghigugma? Unahan yung nyo pagtuon para makapangayo kamo sa Ginoo sang mayo nga babae pag-abot sang tanahon. Wow! Kanami! Kanami siyang mensahe mo, Premiloy. Galing, basi sige ka lang tuon nga tuon. Ato naman sa iba nang imo nga tuon. Sa pagtuon mo na lang protest babae nga naluyagan mo ana sa panahon. Aba! May mga ugot si Premiloy. Dihado ko siya bungaw. Amo na nga sa tuon subong. Unahon yung gid ang pagtuon kay para nga may pabugal ka mo sa pamilya sa babae kag sa pamilya man naton. Woo! Dumayo na ho. Amo na gani ako matutod ka magpalangga. Pilia ang tao nga hindi ka makuga. Oo. Hindi ka mo magkarakas sa ginalagas nila. Yaman. Kasi maginulsor ka mo. Kung pagabos ng panahon, hindi na ka mo kapalapit sa iya. Purti yung mga hugot ni Premiloy. Amo na gani, no? Tsakto gina Premiloy. Kaya kung kaisabi, mas ginauna naton ang aton tagipuson kaysa sa aton nga pala abuton. Pagita ka mo sa babae nga gadli. Oo. Hindi kay babae nga agli. Agli batasan, no? Ito agli sa batasan. tutuod. Huwag man niya sa tao ang itsura. Kaya kung kaisang itsura, madisponiran niya, damo subong yung mga ideya nga manaming mo itsura. Ang Pero batasan? pinakabudlay liwaton, Premiloy, batasan! Hindi mo na mabelo matasan. Amo na, hindi na. Bisan ano no panaya, ayawan ka na kay ang batasan, duna ginaya sa tao. Pero may batian ko blang joke. Ano ko no? Kabar sa isa, ato blang joke sa una blang ikaw ya, ako ya hubog lang ko sa subong pagkaga, hindi na ko hubog, ikaw ya laway ka magyapon. Bao Premiloy. Amo na gani hambal nila Premiloy. Kung magsiling kuno ang doktor si imo nga anom ka na lang ka bulan sa sini nga kalibutan, magpili ka siyang asawa Premiloy o kung partner nga laway batasan. Oo, pili ka siyang partner nga laway batasan kabalo ka nga. Oh, Kay pili mas ka. Oh, Sang babae, nga lain batasan.
para hindi ka kalabot sa imo binulan. Abot siyang punto ko. Uso sa mong hugot, ha? Oo, uso sa buong hugot. Pero hindi tanan madala sa hugot. Kaya ang iban, dasig lang magabot. Uy, huwag ka Ang kabalo paghigugma. na. Oh? Huwag ka kabalo nga ang iban, hindi madala sa hugot. Kaya ang paghigugma nila sila partner, perte ka hugot. Dumayo na, Premiloy. Amo na siya dapat, mga kanay siyaga, mga ka-IS, nga magpili gid kamo siyang matudtuod nga magpalangga sa inyo. Di ka, Premiloy, gapati ka man ang akong tutuod mga palangga ng isa katao, batunon mong tanan siya. Bisan lain sa batasan, bisan suplada sa, bisan do hindi ka baton-baton, do hindi makaon sa idong batasan niya. Kami pirmi nagatalipay. Kabal ko rin. If you love a person, you will accept Oo. what worst she is. Kung ano Oo. sa klain. Oo, na amo na kuno dapat. Tandaan yung mga kanasyaga kag-KAS. Ang tanan nga butang sa kalibutan may katapusan. Oo. Bisan ang batasan hindi mapuslan, hindi mo man gyapon magwantahan. Aba, yung mga hugot ni sa kabuhi, oh. Pero gapati ka man Premiloy nga kung tutuod mo nga palangga, di batunon mo lang tanan siya at least siya bisan magantos ka man kay palangga mo na. Okay lang. Matunon mo, kaya wag ka naman choice. Oh, kita mo? May mga ilaga di sa sasyon. Ang hell. Huwag Hindi, siguro madala sa pest control station. Joke lang naman kanay siya ga, no? Ang mambal ko lang yung Premiloy. Nga magpangita gid ka mo siyang deserve sa inyo nga tao. Oh. Tugod deserve nyo yung nga palanggaon, hindi kayo Oo. deserve nyo mag-antos. Oo, kung pamatyagan nyo nga kaya nyo antuson, hala, antusan nyo. Magkilala ko na ganda nga nanguhit siya, hindi siya sugdan. Utot? Oo, nagtalikod siya, bali na sa tayo, oh. Kambal niya, nag-asawa, matadani, na kayo. Ay, oo, kabudlay na. Sa inyo da, sa mga kababainhan man, kung magpili ka mo siyang palamanhon nyo, pilion yung matutuod, magpalangga, ha? Oo. Inang hindi ka mo bala pagsakiton, hindi ka mo paghabuyon, da, kung hindi ka mo kaluto, da yun, kay why man siya naghatag siyang kalanunon nyo, ha? Kag sa mga lalaki, da nga iban, ang inyo da obra, basi pasagod lang man, ay tinguhain nyo man ang inyo kaugalingon nga mabuhi nyo ang asawa nyo. Hindi lang ka mo kayo magsalig sa inyong mga ginikanan, pero miloy, kabudlay sila. Si Prelyong lang karoon lang lambate nyo da. Ano siya lang nagrabe mag-dokumento. Pero seriously speaking, Premiloy, ba seriously? Sa tuod lang, magpangita lang kamo sa matutuod nga magpalangga. Masaligan kag hindi ka mo bala pagbayaan. Kag ibaylo sa iban, Premiloy. Kag may kahadlok sa Ginoo. Oo, Premiloy. Amugin na ang pinakanami, Premiloy. Tandaan nyo hindi mga kaiis at baka naisaga. Kung why na nadlok sa Ginoo, partner nyo, why na nadlok sa inyo? Oo. Kag kung tutuod ka mga palangga, mga kanaysyaga, kag mga kais, mapati na sa inyo. Limbawa, sawayon nyo siya. O kung hambalan nyo sa siyang makapaayaw man sa iya. Kag mamati siya sa imo, but silingon mga kanaysyaga, mga kais, palangga, pa ka na. Oo. Pero kung hindi siya mamati sa imo, kag unahon niya, kag sundon yung kaugalingon niya, ati do duwa-duwan na. Sa subong adlaw, pasalamat kami, kay ari naman kami sa aton nga programa, ang Kuskus Balungos. Bantayin ninyo dugay-dugay ang pagpadayon sa aton NYGC Joke Time Drama. Kay malingaw ka na, masadyahan ka pa, Premiloy. Anong katapusan mga mensahe, Premiloy, sa aton ng mga nagapalangga da? Padayon lang mo sa pagpalangga. Kaysa pagkatapos sa isang kabulan nagadamo ang aton mga henerasyon. Aba, abi ko magadamo ang aton mga bata. Ay, tanan nga pagpalangga, hindi nagamunga sa bata. Kaya ba ganin, hindi mo nakabata, sige lang palangga. Oo. Ang importante, bisan wala ka mo bata, matuod-tuod ka mo magpalangga. Pero nabigyan niya may bata. Oo. Sige. Oh, Ayos. kasi Premiloy, mga kanaysaga, mga kais, hindi na siya mahilig niya sa bata. Ang hilig niya pamatanon. Ang imo atang pasakon ba? Antis ang tanan, aton pasalamatan ang aton mga bag-o nga mga subscribers. Kag padayon nga nagapamati diri sa ASFM. Lolo Miloy, Lolo Ilyong, tamyawon anay naton si amigo naton Joseph Escotin, amigo naton Lito Palermo, amigo Michael Loses, amigo Eugene Lansagarita, amigo Ariel Mar Iscaro, amigo Kevin Bordan, kag syempre amigo naton Charlie Bordan. Mayong adlaw gida sa inyo kay amigo naton Raymond Dalunes, kag syempre sa upod man naton diri kay amigo naton Rayjan Domingo nga nagapamati gid sa aton nga pagpangalagad. Tamyawon taman sila ni
Amigo naton Ricky Amante kag ang bilog nga Juan Negros Blind Massage. Maayo lang nga pagpamati sa inyo tanan. Sa mga masahista, maayo lang nga pagpamati sa inyo. Padayon na kita. ASFM, the heartbeat of Sagay City. News and drama, music we offer so beautifully. And it goes Occidental, our voice is clear. ASFM, your friend, always with you. Sa barangay namon may duha ka tigulang, si Lolo Ilyong kag si Lolo Miloy kilala. Ano man nga kapigaduhon, hindi gid magkalipat nga magyuhom-yuhom. Kay ang pagyuhom magapabakod sa aton tagipusoon. Tub-tub naman sa liwat, ini naman ang inyo alagad, Lolo Ilyong kag Lolo Miloy. madamo gid nga salamat sa inyong pagpamati sa ngalan sa aton gwapuhon nga station manager Kuya Hil Andan kag ang aton program director DJ White Rose. Sa ngalan na lang siyang bilog nga puwersa sang NYGC Blind Drama kaupod sa aton nga mga aktor. Ini naman ang programa Kuskus Balungos sa 106.9 ASFM. Aton. Ini. Bye-bye! Halo ka bye-bye. mo, halo. Halo ka mo. Bye! Lolo Ilyong, Lolo Miloy, kamo ang amon inspirasyon. Sa inyo pagkamasadya, kami pirmi nagakalipay.